Bombo Business News. Nagsanyog ang exportation sang prutas sa tuig 2025 suno sa Department of Agriculture. Iniya mo ang nagbulig agod magnubo ang kakulangan sa agricultural trade sa Pilipinas bangod man sa mas hapos nga importation. Base sa datos ng Philippine Statistic Authority kung PSA, nagdangat sa 884.77 million US dollar ang agricultural exports sa Pilipinas sa Disyembre 2025 nga nagsaka sang 19% kumpara sa nagligad nga tuig kag nagarepresentar sang 36% sang kabilugan nga agricultural trade sa pungsod. Samtang ang agricultural import ang nagdangat sa 1.55 billion US dollar o kon 64% sang kabilugan nga trade. Bangod sini ang agricultural trade gap ang nagdangat sa 668.35 million US dollar nga 24% nga mas manubaw kumpara sa nagligad nga tuig. Pinakadako nga exports sa Pilipinas amo ang mga edible fruits kag mga kararuton amo man ang mga citrus fruits nga nagdangat sa 329.72 million US dollar o kon 37% sa kabilugan nga agricultural exports sang Pilipinas.